Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita, magdala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Una salita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Una salita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog kanay, sinsan ano at kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagkayon nga ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may kalaban palanggan. Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, Pitsa 17 na bulan sang Abril tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu, diri lang sa Action Reports First Portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, mayoriya sa bag-o nga CCTV sa Bacolod wala pa naga-operar bangod sa mahinay nga internet connection. Isa ka vendor na sapwan patay sa Banwa sang Isabela. Sospitsado nga nagpatay sa 4 ka persona sa barangay Tangob na pasakaan na gidman sang kaso. Balita nasyonal, isyo naton karon nga aga. Yara na sa 180 bilyones ang nadula sa income sa ekonomiya sang pungsod samtang 1.5 milyones ka mga trabahante ang nadulaan sang income sang ginpatuman ang 2 ka semana nga enhanced community quarantine sa NCR Plus. Ginpahayag ni Trade Secretary Ramon Lopez nga ang 180 bilyones ang katumbas sang 1% sang 18 trilyones nga gross domestic product sang pungsod. Sa 2 ka semana nga ECQ, nakasugtan nga magbukas ang mga essential kaangay sang health facility, delivery services, kag ang agriculture sector, samtang ang iban pa nga negosyo ang may skeleton workforce lamang. Karon nga ginhalugan na ang community quarantine sa NCR Plus, mas madamo na nga negosyo ang gintugutan nga mag-operar liwat sa mas mataas nga kapasidad. Samtang sa kapin 1.5 milyones nga displaced workers, 500,000 diri ang nakabalik sa ila pangabuyan matapos panubuan sa MECQ ang NCR Plus. Suno kay Lopez, makabalik lamang ang nabilin nga 1 milyon nga trabahante sa ila palangabuyan sa tion nga ibutang sa Edalom sang GCQ ang Metro Manila, Rizal, Bulacan, Cavite kag Laguna. 2 lang kasimana, ha? Amo na ini kadako sang nawadan trabaho kag subong ang kadako-dako nga kapirdihan sa aton ekonomiya. Hindi naton ini masustener. Luyag naton kag sa hindi balik kita jutay normal sa aton pagpangaboy, balik ang mga negosyo para mauli-ulian mabatak ka ang pagsarurot sang ekonomiya sa pungsod Pilipinas. Kag kung magpadayon ini, sigurado laming atgid ang pangabuhi sa pungsod Pilipinas. Porti na ang aton kautangan, wala kagtuon na. Porti na, lubong na kita sa utang. Padayon gihapon nga nagasustener ang gobyerno. Of course, ang mabayad sini, pumuluyong Pilipinon. Wala kita mahimo, luyag manatong ka sa hindi, dapat may ara gid ihatag bisan katiting lang ang gobyerno. Ambot silingon bisan
solusyon lang dapat makabalik ini sa pumuluyo para bisan paano ulian man ang ginagutom, ang nawad-an trabaho. Ang aton lang ginakabalakan, basi mag-abot sa punto bala, nga kung milyon-milyon na gid ang ginagutom, kag wala na gid sa pagkaon, kabay pa, nga hindi magabot sa tion katulad sa nagakatabo bala, sa iban nga pungsod, nga ginaransak na ang pila ka mga dalagko nga mga balaligyan. Kabay pa nga, hindi na kita makaabot pa sina nga senaryo. Kag bisan paano mauli-ulian ang aton mga negosyante, kag subong man mauli-ulian kag maiban-ibanan ang kapigadhon kag ginagutom sa pungsod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na, morning na sa bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. May mga preparasyon na ang aton syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental angot sining si Bagyong Sibising. Ang report daw gabulubaskog na siya, may pila na ka mga area nga ginpailalom sa signal numero 1. So dapat halong-halong ang aton mga kauturan samtang ang aton patrol nagalagulad man sa pila ka mga dalanon diri sa syudad sang Bacolod. Magadulong sila sang mga sitwasyon, mga presyo sa merkado, subong man ang aton sini pila ka mga tilimanan nga ara na subong sa mga merkado, gapangumpra na, gabakal na balaklon para pamahaw, tingob sa mga panakot para buwas ng adlaw, Domingo. Balita sa Patrol. Aber, tukion ta si Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Subong kagahon matugnaw, kahit pa paano mabatsyag na kita subong action na Fred. Sa katugnaw, hindi pares nagliligad, medyo mapaang. Kamusta ang kalangitan? Ang kalangitan nang ginatanglaan naman ni Papang Nixon, subong kagahon action Fred, wala sa mga bituon nagapakita, no? Patimaan kita palibutan kita sa galom. Pero ang dalanon action Fred, mala, no? Mala ang dalanon sa syudad sa Bacolod, masyado pagkatawhay sa sininga mga tinion. So sa aton sininga mga kauturan, extra gid nga paghalong sa pagdala, no? Sang ila sinitag sa ka mga salakyan. Ang pila naton ka mga kauturan ga ara sa kilid sang ER wala sa regional emergency room sa regional hospital ang tindog ang iban may mga folding bed sa sining tinion nagahulat sa pagtawag sa makasulod man, no? Sa ER kay may mga conman selection ng friend mo mga pasyente man bala, pero ang pinaka main entrance sa regional hospital kung mga nagliligad may ara man action Fred nga mga nagahulat man bala nga mga makakuha sa priority number tingko mo subong adlaw Sabado di wala, no? Wala man sang check up. So ang pila ka mga salakyan di pasahe halin ni sila sa bata amat-amat naman sa pag konsumong action na Fred, no? Nag-amat-amat naman sa pag biyahe sa sining tinion. Wala lang madugay action na Fred, labay kami ni Papang Nixon along sa dalan sang sa dalan sang Ramos sa sining mga tinion action na Fred, masyado man ka tawhay only ang mga salakyan o mga tricycles ang yung kalabanan nga nagabiyahe man subong kagahon, no? Again, masyado ka tawhay. Pero nakita naman nato ng action of Fred, pila diri ka mga street cleaners, no? Ang nag-amat-amat naman sa pagpaninlo sa mga dalonon kahit pa paano ang pagkaaga
kung magsanaaw na o kung magbutak ang haring adlaw man ikaw sa dalan sang Hirado, masyado man ka tawhay. May mga taxi nga naga-parking along sa may Circle Inn. May iban man diri action na Fred mga taxi tulog pati halos pag-ugid lamang na lift man ang curfew, so kahit papaano yang ang iba niya tulog pa man, no? Although may mga nagapang lakaton. Subong ang patrol nagalabay again sa dalan sang Burgo